Ay, silent mode ko na. Mayong agagid, liwat sa aton nga pagpangalagad diri sa Ilonggo News Live. Makitaan kita sa aton nga media platform sa may bahin sa Ilonggo News Live kag sa iChannel. Of course, mga friends ni Toto Rex da sa iyang Facebook account sa kay Toto Rex Phil. Upo naton diri sa technical si Engineer Ruben Panes kag ang aton nga director si Toto Rex sa pagpangalagad naton subong sa sining edisyon nga sa din upod naton ang amon gid niya nga kwan amon gid ni nga board member sa 3rd district, no? Way kontra sa ligad ng eleksyon, no? Good morning sa kay board member Jason Gonzales. Duwan ni sila way kontra, balaan man nila kung makontra sila. Dawan mi sila palawag mo. At kalsas niya. Subong ang pinakainit ng topiko sa social media, sa mainstream nga media, national, local, worldwide. Kulang ang sibuyas Bombay nga puti, kulang ang kalamay, kulang ang bugas. Pero ako ya daw, wag kulang ako ng kalamay. Daw gasaka lang Dr. Rex ang kalamay. Anyway, sa naligan nagpatigayon sang privilege speech si board member Matt Palabrica. By the way, belated happy birthday sa Migo Kugid. Sa kay Mayor Sapi Palabrica. Abi mo, ano panawag sa akon? Mr. Calsas? Amo ginuya, pero si Mayor Sapi Palabrica, no? Mr. Calsas, amo ginan si Mayor Sapi ka lulo maghambal, no? Close ako ni sa mga Palabrica kag Plagata kay Teo Morales. Ang amay ko, ang akon nga second nga kabi ko nga amay si Colonel Plagata. Pakaisa ni sa mga Plagata sa Bingawan. Tatay Victor, no? Of course, daw sobra pa kami sa mga utod sa to si delayed Dr. Erwin Tongtong Plagata. Balanan ni Toto Mat. Board members, ang ligad, nagpatigayon ikaw sa isa ka privilege speech. Party sining mga bagay, no? Kag of course, ikaw hindi ka malipod sa imo kay hands-on kay imo nga maunguma. Nakita sa mga Facebook, mga post mo sa Facebook, nag-arado ka to ya sa uma, nag-panggarab ka to ya, nag-pananom tubo to. Timing gid ni, no? Sa atong mga kauturan, kag of course, sa mga planters, unahan nato na ang kalamay antes kita magato sa mga bugas. Kay lately, Dr. Rex, sino ka tumigo ta ganila sa custom? Imbitaron ta to next time. Si June, classmate yan Dr. Rex, si June, ano? Apelido ka ni June? Antyo. Si Dr. Rex, yung imbitar siya, classmate ni Dr. Rex sa College of Law. Board member, Matt, ang kakulang sang bugas puti nga Swiss Bombay kag kabig naton ining kalamay subong amo gini ang mga topiko nga sa diin makabig naton nga daw dira kagidya nangin eksperto board member Matt. Kamusta ang kalamay subong? Kamusta ang before ko mamangkot sang satos ang kalamay subong? Kamusta ang imo panamtanom to sang tubo mo sa Bingawan? Una gid Manong Art, good morning. Good morning sa aton tagpalamati ag tumalanaw sang Ilonggo News Live. Kaga kun istorya sa panguma, okay man pero ti bangod sang kataas kamahalon sang tanan medyo ka piripitos kita eh. Mahal gid man subong no, mga pestisidyo kag ano, kag abono no. Mahal gid triple ang presyo eh. Before the COVID and before the start of the ng Ukraine war bala. Oo, kwanto Russian kag Ukraine war. Russian kag Ukraine. Ang balor sang urea 900. Oh, subong ano na 2,500 pesos. Wow. So nga man nga dito kita nagakuha sa mga raw materials. Ano man? Yes, all fertilizers naton synthetic imported. Russian? Imported. So ti siyempre
hindi ang flow sang commerce and trade sagwa apektado, amoy na nga nagamahal man ang tanan. Hindi kita maka-produce ng organic nga fertilizer lang. Pero tama kadakbo, no? Damo magamit natin. Kung organic gamito natin. Kung organic, okay man siya, pero ang expected ni mga production will be affected. Anong buta man mandubo? Nubo siya compare sa More or less mapila ka percent ang magnubo. I don't know about the percentage, but I think it will be 50%. Galing. As compared to the expected Kung production. namong ini mga local, mga imported nga mga bono, magaboost sang kwan, sang Yes. sang production. Kay it will take time eh. Ang organic naton, ginabulong niya pa ang lupa. Ginakondisyon niya pa. So it will take time. Maybe 5 to 10 years. Then Pero gamay you ang will imo get- galing gastuhon. Yes. Kay na-notice ko na to sa Efrata, sa kay Tito Ed, Kanyuto, isa kadto kami to, may kagamit siya to kuan organic tanan. Yes, mahal lang galing ang organic nga product. Pero Mahal ang product, pero Yes, barato ang inputs. we are talking of food security. So ang population dako, the production should address the population. Amoy na nga nag-aaway ang organic kag ang inorganic. That's why hindi mag-take off gala ang organic ya. Yes. Why got take off, no? Kaya kung may kulokwarta ka, dira ka. Pero if you are talking about the masses, you should address that in a larger scale, and you have to give inorganic or synthetic fertilizers in order to Okay. feed the people. Good morning dira kasi kay Tito Ed, kay Tita Rose. Ba permi may ginapost permi si Tantan. Why gyud natan ka tilaw sa ginapost mo nga microgens man? Dali man tabi sa balay be. Do way ta ka tilaw sila sa ano nang sabor yan sinama. Anyway, mga agad dala sa kay Tito Ed, Tita Rose ka kay Bimbo da sa pamilya da sa Efrata. Sir, dire kita sa punto nga napatigan ko sa privilege speech. Partisaning mahal sang kalamay. Dapat gid man magmahal ang kalamay o kung may kakulangon kita sa gina-producer nga sugar cane o kung nga kalamay board member Matt. Ang pagmahal nung art sang kalamay, the way I look at it is because they want to picture to the people that there is shortage. Okay. So, ang paglantaw kaya, artificial ang shortage. Artificial ang shortage sila eh. Sa ako na yan, personal. Okay. And I think as a group, we were able to convince the President of the Republic, at the same time, he is the Department of Agriculture Secretary, nga indeed nga may artificial ang shortage. Can you imagine they convene nga ma-issue ang Sugar Order number 4 ang Sugar Regulatory Administration. Sir A. Oo. Yan in the volume of 300,000 metric tons. Pila kadamo? Kalamay. Ano kadamo ni Toto Rex? Mga 1.5 million guro na nga. Kasaks? Pila? Yes. Wow. Pulo ka barko? Or 15 million. 15 million Bags? bags of sugar. Wow. Na i-flood diri sa market. Para nga ma-address ang shortage. So, the President has disapproved the Sugar Order number 4, and that is why nga nagmassive ang resignation sa officials naton sa SRA. Kag kun lang tawo naton si Administrator Serafika nag-resign na. Ilonggo ni? He came from Eastern Visayas. Okay. No? Saya. Oo. The administrator siya sa time pa ni President Duterte. So, kung madumduman naton, naghambal ang new administration nga ang tanan nga mga appointees sa time ni Duterte dapat may matender sang resignation. Why siya nang Pero wala siya nag-resign, but instead they push for the importation. December lang ko nung sila ma-resign. So sa amon nga part ya, medyo may mali siya. Ma-import ka, anay ka mag-resign.
no? Mangunyadi pa. Way ta kabalo, no? Pero ang mga body movement pala daw libagon. Di bago, no? Amo daya nga Katie, ang hambal nila nga shortage kay way na kuno tubo, way na kalamay, kay way pagagaling ang mga sentral. What we did, we passed a resolution based on our privilege speech nga kung pwede magaling early ang mga sentral diri sa Panay Island. Kay ang Negros nag-start na galing subong. Pero pwede to harvest na, ha? May mga ready to harvest na. Pero way pa open ang galing, ang milling season, way pa. Ang Negros nag-start na. Dili sa atin, way pa. Ang Iloilo, Panay, next month. Next month. In order to address September. the sugar shortage. Okay. Kaya ginabalabagan naton ang pag-import. Kaya kung may import, hindi naton malikawan, may smuggling na. Kung may import lang, okay lang, maagi sa customs, may taripa. Pero ang smuggled ya, nakalamay. Kaya sino maginansa dira. Ang smuggled di undeclared. Yes, Oh. undeclared. Okay. Ang ikaduha, kung magsulod ang imported products naton, nga ma-harvest season na ang kalamay, siyempre, what do you expect? Kay damo ang supply. Ang low of supply and demand, mataas ang supply, magamay ang demand. So, kami nga mga mangunguma, mabarato ang bilhin isang kalamay namon. Kay damo na Yes, kay mahambal ang trader, sorry to say that we cannot put a higher price on your product because we have enough supply of sugar. correct. Exactly. Kamahalon sang abono, kamahalon sang gatong, Itong kamahalon sang pisas, kamahalon sang labor. labor. Halos tanan nagmalahal. Mm. Anong matabo sa aton mga plantadores kag mga mangunguma? Mm. Pasalamat kita kay napunggan subong. Mm. Kag damo na sang pamaagi nga naga-expose nga indeed there is an enough supply of sugar in the country. Before naglupok ini nga kuan nga balita, pila ang per cubic, ano per cubic, no? Ang baklanais ni per cubic. Per bag. Per bag. 50 Pila? 50 kilos per bag. 50 pesos. 50 50 kilos. kilos per bag. Ah. Ting isa ka bag pila ka pesos na? Subong ang prevailing bid price Before. 2,500, that is kung mga 2.8 mga 50 pesos per kilo. Per kilo. Per kilo. Pero subong 100 plus na. Yes, oo. Nagdubol mo tabalo no Totorex mga 500 gigli ang bag. Ano na? Yeah, Oh. Bayo lang kay way kami kakalamay. 5,000. 5,000. 5,000 per bag. Really? Oo. Ay, nako. Ang Sa kalamay, 100. ang kalamay nga daan, halos tanan nga pagkaon may kalamay mo. Yes, alin sa tinapay. Tinapay, Pakadto sa soft drink. soft drinks, Juice. pati ang mga pharmaceuticals, Correct. may kalamay, mga bulong na may mga kalamay. Kung tanaw naton, subong amo na ng presyo. Before 50, 50% yan, mga 2.5 sa una. Subong 5,000. 5,000. 100% increase. Kung nakasulod ining 300 metric tons ni 300,000. 300,000, magabaha ni sa merkado. Kag magabarato. Magabarato. Inaya pasalamatan naton kung magbarato. Correct. Pero ang mga planters, apektado. Purmiro gani namon nung art nga i-suffer ang planters and farmers nga hindi na lang i-distribute manina sa consumers. Ang inang kamahalon. Pirmi lang masuffer kay let us take the case of rice. Ang nagasuffer subong rice farmer eh. Ang consumer baratong bugas pero ginapatay ang farmer. Here comes the issue on sugarcane industry o sugar industry. Subong ang ikaduha nga patyon sang gobyerno ang aton nga mga farmers naman sa kalamay. Tutumat, anong role yogi sang SRA? Ang akong pangintindi, correct me if I'm wrong, daw in FA, no? Yes. So, amo ni sila ma-stabilize sang presyo Correct. sang mga planters, growers,
kag sang merkado. The name itself alone, nung art, is Sugar Regulatory Administration. So they are the one who will regulate everything when we talk about sugar industry. Kag kung ang presyo pagabalan. Tanan, presyo, operation, trading. Kung taman ganito tomat, amo ni kung magdamo ang produkto sa mga planters, Hmm. sila regulate sa tunga, Yes. ma-mediate, para nga hindi matamaan ang mga consumer. Correct. Kung may Gawin ni Faye gali ang ira. correct, kung sobrang kalamay, sila ang na-empower sa gobyerno nga pwede sila ka-export. Okay. Kung kulang ang kalamay, sila man ang gina-empower sa gobyerno nga pwede ka-import. Dire kita. Na Pila ka metric tons ang gina-produce? Siguro, Iloilo, alone lang ha? Iloilo. province lang ha? I think every year we can produce around 1.3 million metric tons. 1.3 Million. million. Pila ka bags, hindi convert nato sa bags para sa media. Sa 1.3 Metric tons, ikuan ba, estimate to nato. Para may estimate nato kung pila ka bags kay, mangwa. nagada? Mangwa ako sa mat eh. Pasensya gid Totorex. Mangwa ako sa mat. Kung 1.5 metric tons, Mga 65 million 65 million. kasako. Kung kita lang yan diri bisa Visayas maka-consume sina. Sobrante. Sobrante kita. Sobrante. Ang 65 million bags na kamo naga-produce sina. Ang Iloilo lang. Sobra pagid ang Negros, triple pa na. Negros pagid. Oo. Pero tiya aton sina eh. Kay Sugarland, jagid ang Negros. I'm not familiar with the land area. Oh. Pero for Iloilo, we have 20,800 hectares. Hectares ang Second to rice. Okay. Second to rice. Bala naton damo diri nga mga planters, mga primaries sa Pasig, mostly sina dito sa Halasig, gamon. Pero nagamay na subong kita nung art, mga around 4,900 na lang. Hectares? Ka-planters. Ka-planters. 20,000 hectares, 4,900 planters. Kay- And around 10,000 nga farmer. Kay farm iban sini laborer. nag-divert sang ilang Okay, na-carp na ang mga lupa. ang mga- pag iban sini why nagatanom na sang kwan sa Damo naman nag-atras, gin-convert sa mais. Ang iban, ginimo talamnan. kay kun mag pila ka days kung mag from the day nga gintanom mo ang kwan ang sugar Ang tubo. sugarcane tubo Oo. pila ka Pulo days ka bulan. mo na nga So, 1 kapadugay. year. Dahil 1 yung year. bugas siya tag 3 months ara na Correct. kung saging na pila ka bulan ara na Oo. ang naga-produce na. Pero bisan pa nga mga 4,000 plus pa ang planters, Oo. maka-kwan gyapon, maka-trespasser gyapon sa nga kulangon, kung diri lang sa Iloilo, province alone, Sobrante kita. dire. sobrante kita. Pero kapati ka bala nga kulang ang kulang ang aton nga Producer. gina-produce nga kalamay diri sa province. Why ko ga pati? Amo na Ano nga- imo basihan sa nga hindi ka magpati? Kay if you base on the economic movement of the people sa COVID, naggamay ang hulag eh. So although nag-reduce ang production, pero gamay ang consumption. Okay. Restaurants alone, pila ka below nagsira. Correct. Pila ang nagpahuway. Ang movement ng tao mahinay. So Butang paano lang i-consume nilang kalamay gamay. naglimitado man. Nagdamo pa kaming damo man way mga obra. Damo man kami may diabetes. So ang amo nang rason nga sang pag gin-raid sila sang Bureau of Customs kadamo gali sang stock sang kalamay, Pampanga, Bulacan. Bulacan. Kadamo sang stock. Amo ni gani nga nagpanawagan man kita direct siyempre bala naman kita. Pero we just would like to make noise nga kung nahimo na dito kay ang ginobra sang atong presidente ginsampulan mo lang to eh. To give a strong message nga hindi ka mo mag-hoard, hindi ka mo maghambal nga may shortage. Kaya hindi man magpati ang hindi magpati ang mga concerned nga mga government officials naton, especially the president. May kulang. Yes, there is no shortage.
ang pag-raid bala o kung ang pag-order nga ibuksan ang mga warehouse, may mga court order pa, di ba? Yes, that is why when we pass Malawig. a resolution, naghambal ang mga lawyers naton sa sanggunian, board member na hinay anay kay hindi mo na basta pabrihan unless you are the president, no? Pero nga ako malang sinaday ang punto nga I just want to give Send message. yes to send a strong message sa mga nag-stock dira nga hindi nyo man pag-i-manipulate ang market. Maluoy man kamo sa mga pigado nga mga mangunguma. Ti kamuya, okay kamo makapatindog kamo budiga nyo, pwede nyo matago. Pero kami haluson gani kami kapang-arado sang amon kampo. Gani. Ang problema naton diri nung art sa panggobyerno naton sa Pilipinas. Ang imol nag-imol eh. Gani, no? Dapat pabatakon, especially the agriculture sector. No, amo ginang aton nga Kagani- napakigaway. Kagang ang kwan pa, ang si Taris Pasol sang Department of Agriculture, presidente pa naton. Yes, and when he said nga siyang ma-secretary siyang agriculture, that is a welcome development. Damo on gid our nga pamalakpak sa to. Oo. Oh. Ti subong ara na tabo na. Kaya ti grabing importation eh. We are a country of importation. Gani, no? Halin sa bugas, pakadto sa kalamay, hasta sa galunggong. Di din, Oo. siguro sa timpo pa ni Kwan Toto Rex, yung timpo pa ni Gloria. Sa kay Duterte gid ang grabe. Di ba may Duterte. World Trade Organization to nga open market? Sa time na ni Ramos gin-approve na Pero sa sang timpo pa ni 2000. Gloria ni. No, sa time ni Ramos pa. Sa timpo ni Ramos. Oo. Pero ginabusuhan na ina nga hasta nga nakaabot ng kita subong nga wala na sang program sa Di na po sa timpo sang lagyan ng administrasyon? Yes, nga wala na kita program on sustainable agriculture. But in order to show to the people nga ang tanan nga gutom ma-address nimo, tama lang ang kahapos, boss. Import lang ta para ma-stabilize ang presyo. So the most popular president. Amo na. Todo. Iban ganin sang timpo pa sang ligad ng administrasyon ni kalugdang ganin ko ng bards. Kaya import nila mo. Di sila na lugdang to, pero actually nagkabi ng kwarta. Timpo ni Gloria ni Ramos, ang timpo. Ay, pasensya lang kalit sa the late President Ramos. Porque ini observation sa mga pumuluyo. Kita mismo nga mga stakeholder nagakuha ni nagasuprer sini, no? Di ba yun to kay na tagaan ni pagtamo ni Board Member Matt? Sir, ang syudad ang sang Iloilo damo di budiga. Kay sunod sa imo ambal sa mga abogado, dahan-dahan lang. Pero ti paano itong mabalaan na karon kay kung magkasubong sina kasi matudid man nga mera, ginahod. Ako gapati, ako ya nga may why man basic ginahord, basta pero damo lang stock nila. Kati mangkuton mo, mamati ka sa mga radyo. Mamangkot sila ti mahal ang kalamay, pero pag ambal mo bakal ko isa ka sako kay retail ko, gahatag man sila. Why mga ambal nga tunga lang kay basi buwas, why na ta? Hatag man, magambal Hatag man? sila nga tagay ko 3 ka sako nga kalamay kay retail ko. Hatag man. Kung siguro may kalamay. May kalamay. Do kaluoy lang sa mga kwan, sa mga pumuluyo makasubong sila. Labi na gin mga kwan, ang mga planters kay kamo naga-produce. Pero kung baligyan na sa market, tama ka barato. Correct. Ang amo na ganing ang challenge subong kay ti the milling season is about to open next month. And so we are safeguarding the welfare of the planters. Pero subong ang biktima, subong ang konsumidor eh. Konsumidor. Amo ni Tom and Jerry ni Guaya kon sa cartons pa, no? So hopefully we'll be victorious in this crusade to promote and protect the welfare of our farmers and also of the consumers, no? So amo lang vigilance ni ang kinahanglan. Ang privilege speech mo, kape parne sini sa Office of the President kag sa Secretary of the A? Yes, the action point of the privilege speech was to present a resolution to the President to give due action. So, masalamat kita. Kabay pa no nga malabot ni Presidente kag
Bala na siyang asawa niya, kaya ang asawa niya, taga Negros man eh. Yes, Ang first lady, taga Negros. And the Araneta before was the owner of the Victoria's Milling. Dali. Company, ang Kag sugar mill. kung mag-eskwela ka liwat sa College of Bluetooth Rex, may istra mo si Ma'am Lisa, first lady sa West. Ha? Good morning dira sa Simanwan mo ni Totomat sa kay Dr. Bibong Villaros. Subong ginabas pa nila si Bibong. Pero anyway, isa na nami ganina ko na ready si Ma'am Lisa kahit is ang sensotic lang na sa mga kwan, sa mga balot vendor na ba't yan na yun ni Ma'am Lisa, hindi na niya sining direkta pa, makato pa siya. Board member Matt, ang sabahin sang production sang kalamay subong sa imo kapag tanaw nagdamo bala o kono napiktuhan man ini sa pandemic. Paglantaw ko bangod sang kamahalon sang tanan, manao gid ang production pagid subong. Okay. We will be expecting that because of the high cost of fertilizer. Number one gid na. Pero during the pandemic, ang nagsalbar sa mga tao nga may obra, ang panguma labi na gid ang tubo. Ti nagapatapas kami sang tubo sang nagligad. Gapamangkot ako mga bago ni mga pangitsura, mga bataon pa. Mangkot ko makunoy din ka magalin. Ambala sa SM, gin-lay off kami. Ti samtang hindi kami balik to, diri lang kami anay sa imo. Nampo kami anay? Oo. Musilingon, the only industry that was able to survive the plight of the laborers, amoy ni ang agriculture. No? Amo gani nga dapat tagaan ni hustisya. Kiti amo lang man ning gabuhi eh. Samtang patay ang negosyo diri sa syudad, nagpalauli ang tao sa uma. No, nakabulig sa pagpanguma. Nabala naton nga ang planters, damo-damo di sang planters, may mga grupo ni sila, no? Dumdum nato sila ang halasig daw ay Correct. no kunara pa da. Ara pa. They said 46 of the production sa bilog nga Iloilo halasig. Ano ang mga source. banwa ni malawas sa Pasig Sa ang nagaproduce ng kalamay? third, fourth, fifth Ang districts. fifth may ara pa? Oo. Mga Kamuya San sa first district, why Rafael, no? Why no? San Rafael, mga Lemery, Second yung mga district, tubo why pa. no? I don't know, pero nakita ko daw Kabatuan ga start eh. New Lucena okay. daw. Hindi ko Pero kung magnormal lang ang kwan, how productive ang kwan, ang income-wise, ang panguma sa tubo? Okay man? Okay, good. Kaya kung if you look back during the martial law years, amo ni ang glory days ang sugar industry. Nga okay. kada tapos galing ang mga asyendero sa una, gabakal BMW. Correct. Din ka makakita sa mga latest versions ng salakyan, ara sa Negros Occidental. And that is why ginpush ining agrarian reform program in order for the land to be distributed to the landless. Kaya nakita nila nga grabe ang income sang panguma sa tubo. No? Nadumduman ko sang una ang mga 300 hektaryas ang nagaabuno kag ang nagaspray sang hilo sa ilamon. Aeroplano? Oh, eroplano, helicopter. At that time, Ang asindiro nagabisita sa Umaya ga helicopter mo. Aba? Oo, that was during the time of the golden era of the country, especially of Negros Occidental. Natumba lang sila pag tong prone industry. No, when sorry to say, sang ang kronis nag-abuso na. No? Amo na to nga ang kalamay mo, hambal nila wala sang kalamay yung nagagwa tubig lang. Nagamamat na to sa rurot. Kung madumduman ni mo nung art sa Kalinog, may refinery. Oo, may refinery kay Quantum. May Pasisugar. The late, Oo. RSB. May Asturias Milling sa Dumalag. Sa may Dumalag. Oo, may sa Lutod-Lutod pa. Oo. Oh, grabe ang boom sang sugar industry sa una. Galing. Kung mabalik lang na ang glory days ng sugar industry, wala gutom sa uma. Kay nga aman, ginbalik na, ginhatag na sa mga mangunguma ang lupa. May mga lupa na silang itil. Pero ang problema, kay kumo hindi man dako problema sa agrarian reform program, ginaprinda man nila balik ang lupa nila sa mga amo nila. Biya ikaw lang anay, umabos, manguma lang kami sa imo. Galing problema naman subong kay Nimo na to Rex sa subdivision.
Oh, yes, mayo gin-open mo na nung art kay when I talk with the governor defensor, bala review ha abi ng land conversion. Bako gob, ang land conversion abi, aralan na na-empower sa local government code, sa local government unit. So once ma-approve na yan ang CLUP, Comprehensive Land Use Plan, sang local government unit, automatic ang talamnan pwede na obra subdivision. Pero kung hindi man pag-aprobahan sang halin sa planning officer, hindi na siya ma-convert, no? Nga subdivision. Tiyan ba ko, Gob, ang nag-approve man, ang aton man nga PPDO, ang planning officer dito sa province. Tiyan ba review ha, abi ina, kung pwede ta na mahinay-hinay. No? Pati, can you imagine ang class A naton ng mga talamnan? Ang bako siya, boss, kung sa mga salakyan pang high-end nga mga lupa sa talamnan, aray diri si Pabia, Santa Barbara, Leganes, Saraga, San Miguel. No? Pero ano subong puro na subdivision. Gani. Kag dito sa Oton area Oton area. Oton, yes. Bawan. Ang bako ang tubig nga ginapaobra mo sa Laor, makadtulo na sa dagat. Kaya wala naman sa luman na talaga. Tuod, no? Kadako sang budget na to, why not talamnan? So much has to be done for the province in order to bring back the glory days of agriculture. Gani. Sa una naga top 3 kita, siyempre ga debate kita no. Pero ang agriculture sa Lilo medyo behind na kita compare sa Negros. Ano yan nga rason siya naman? Wala why na kita wala man ang ginatutukan. Kagod subdivision mo. Can you imagine nung art when I assumed office as Sangguniang Panlaliwigan member, gin-review ko ang provincial profile of the Iloilo and the program of the agriculture office. Wala gani na sulat ang sugarcane ni isang tinaga. Puro lang humay, puro lang mais, niyog. Mayo pa ganing kamarguso ato to. Pero ang sugarcane nga number 2 sa rice sa Iloilo, why? Kaya anong hambal nila dira sa Provincial Agriculture Office? I don't want to name names, no? Para lang na yan sa mga manggarano ng kalamay. Ti ang mga pigado lang yung amon nga sektor ang ubraw. Ay, why sila Why lang ga basa Biblia sang panguma. Mr. Dodong Toledo ay sos, ano na, actually, interviewin ko pa tanis Dodong Toledo ni Partisana. Tapos, Mas maayogid. Kaya daw ay, anyway, unless may dugang ka pa sa Kalamay, no? Kay makato kita sa bugas, kaga iban nga mga topiko. Ang ako lang krusada sa Kalamay, nga the government should be vigilant, and I would like to thank the President nga natap na ang importation. And I hope he is planning to import this coming October. Amo na nga maayo man sige ang rate nila. I hope nga hindi madayon. Kaya kung magsulod yan ng imported nga sugar, it will, number one, it will affect the plight of the farmers and the planters. So I hope it will not push through. Correct. Kaga mga stakeholders sa apektado man eh. Yes, damo gid ko. Dire kita sa parte sa bugas. Sa liga to nagluwa sa mga balita nga daw may ginsmagol nga bugas diri sa Molilone. Pero kadasig man sabat ang Bureau of Customs inyo why? Halin sa kuno why diya sang smuggling? Dini si kolektor Oday na galin man. Why gid diya sang smuggling alin sa kuna? Roro ka pa ni. Do hindi ko ya magpati. Damo na relieve nga mga pulis di sa kuna sa duman ni ang way to ma-relieve la si Tito mo Akil ya way ma-relieve mo. Nung duman mo tong issue sang attention all units. Tibla issue sa to smuggling. Yes. Hindi sa magambal way sa gulo ka basa sang story niya. Pero anyway, ano mo na tanaw sini may aragin makamaturan nga smuggling sa bahin sa the Bureau of Customs has stated nga all are accounted for. No? So kung tuod basi tuod man nga wala gyud man smuggled.
Pero ang punto lang banda diya nung art, okay lang. Kay kung smuggle abi siya ng balra, wala naman na taripa. Kay every year, the government is allocating 10 billion pesos for the rice industry. Para mechanization, loan, fertilizer assistance, indigency program sa mga rice farmers naton. Amoy na ang modernization sang rice industry. Mayugid nga all accounted for para madugang ina sa pondo sang RCEF, no? Rice Competitiveness Enhancement Fund. Ang kung given abi nga wala na smuggle kag tanan imported, sunod bulan ng art ani na. Import naman galito. Ti kun imported Kay tong nga Vietnam, products. balito gali, no? Vietnam, no? Kung imported products, what do you expect sa bilisang humay? Barato Kay- naman eh. Di Na ba? parehas din sa matabo man sa kalamay. Kaya kung Amo. magbaha ang imported Yes. rice. Ang problema sang rice tarification law, kay gin-open ang regulation, wala na. Wala na sang amulan nga number of bag ang i-import naton, wala na. Open. So kung magsulod man dire, punto sang rice, kung magsulod man tarification dire ang 1 billion pesos worth of imported rice, wala kita mahimo. law, magabaha ini. Oh, the rice farmers will compete with the imported product. Survival of the fittest. Amo ning masubo sa Pero kung kami nga mga stakeholders, kami nangakaon bugas, basta kuan kami. okay Okay ya. Barato mo. Pero sa mga ngumaya nga nagaproduce sang Humay. humay, kag tama ka mahal sang pestisidyo kag abono, apektado gid. Oy. Hindi tanang gali malipayon sini. Yes. Ang kaluluoy gani permi ang Manguma. producer, no? Producer sang kalamay, producer sang humay. Sang una gid nga patay dire ang producer sang humay. Ari na kanami subong sang panahon, ginatili timpla sang ulan kag init. Oh. Anay nga maayo ng produkto mo, laban-laban 12 pesos naman ning labtong. Subong nagakuan na gani gaan na gani ang iba, Wala diba? pa, wala pa. Wala pa. Wala pa gid man. May ara siguro mga gamay-gamay. Ang una may Pero irrigated. mahugasa gid sa September, October. Di wala na nakaparking na ang imported eh. Ay ano ni klase ka. Pero as far as legality is concerned, hindi man illegal tong ila. Hindi illegal. Kung hindi smuggled, hindi ito illegal. Galing, ang problema lang masubo lang gid sini, apektado ang mga munguma. Amo lang gid na. Oo. Di, nautangan mo na abuno mo. Naprinda mo na ganit talamnan mo para kapangutang ka lang abuno. Oh, ang Bombay ganito Torex sa labay-labay na to, motor permito sa mga nguma. Oo. Ang mayo siniigo yung trader. Trader. Oo. Kaya ti baklo niya lang dusi. Pag hubas-hubas ang imported rice, baligyain naman mahal ang bugas. Ang masadya sini kay iban sini ginasamo nila. Oo. Dumduman mo Torex, mag-interview kita. Pagsunod daw ginride siya. Dumduman mo. Ginasamo gali. Ang class A sa imported. Ay, Diyos ko. Tiyan mo ning dako nga problema, board member Matt, nga, why na ka mo plano mag-investigar siya na? Kay so far daw ay naman. Kaya nagatag na statement ang Bureau of Customs. Kung willing pa ka mo mag pamangkot para maklaruhan pa ka mo. Hindi ba? Siguro, in aid of legislation in order for proposed planning of the Agriculture Office, nga kung pilagid ang nagasulod nga imported rice sa Iloilo, siguro dira na lang kami siguro. Sino ang nagadetermine ka nagakontrol sang pagsulod sang imported rice sa Iloilo? Ang nagakontrol? Oo. Wala sang kontrol eh. Away control. Wala control, open na gani bangod sang rice tarification law. Basta may consignee lang di halin ka sa Correct. gwa, may consignee di, May kapital at mo. kapital lang mo, hindi na kinanglan niya amuning imo limit. Wala na regulation. Ti patay galing kwan sini. Patay ang manguma. Yes. Sini kon mag That is why, nung art, I also rendered a privilege speech and passed a resolution nga dapat ang province of Iloilo should have our own multi-year comprehensive rice program in order to compete with importation. Nga dapat ang aton nga variety
at par with the imported rice. Kay Class A sila pirmi. Premium. Premium rice from Vietnam, Thailand. Mahamot mo. Tingato niya, ang ambal ni Mayor Ray Grabato, ay kay ginquote ko man na sa privilege speech ko. Ang ginatanom sang farmer, RC222 kag RC10, nga ang amylose content ya, tama kanubo, kung siron, matiga. Ibaligya mo sa Jollibee ang tututo kag RC10. Idupla sang konsumidor, ang kinaon niya nga kanon, kay matiga. Okay. So ang Jollibee, McDonald's, kung sino pa dira, why kuya gak promote sang ila product ma-prefer sa imported rice kay premium rice. Gwapo Kay to ya. opo. Oo. So dapat ang atong nga ginatanom sang farmers naton will be at par with the imported product nga nagasulod sa aton. Masadya si Tito Tomat. Si Tito Tomat, Board Member Matt, graduate niya sa CPU. Tidumduman na to sa una, mga agriculturist, na una yung big time CPU. Yeah. Oh. Ang iban siya mga Vietnamese, dili pa lang gatoon, Toto Rex. Oh, damo kami foreigners classmate dira sa Oo. College of Agriculture. Subong kita ka import pa bugas. Kita ka nila produce sa mayo dili nga mga agriculture. Ang ining Ay ako. AFTA nga ini ang free trade agreement, Asian Free Trade Agreement sa time ini ni Ramos, ang pag siyempre damo sini ang naga-object. Pero ang purpose dire sang Southeast Asian countries ma-sharing of goods among neighbors. Ang problema ang Philippines kay grabe ang corruption sa aton ahensya sa gobyerno. Hindi na lag behind kita. Can you imagine ang Vietnam halin pa sa gira, naunahan pa kita. Gani, Oh, no? kita diri sa aton nga eskwela, naunahan pa kita. Kay nga man, wala problema, mga maayo aton estudyante, maayo aton researchers, scientists naton. Ang problema sa aton, kay mas gina proteksyonan pa naton ang mga sagwa nga nagasulod nga imported products. Amo nang problema. Ti subong naga-flood ng importation. Anong na lang pagpanagoy sang aton mga farmers, unta ta nang importation, amon anay baklon mo. Hindi gani magbakal ang ning mga multinational companies. Maawot imong kanon. Oh. Ang masadya siya nito, Torex, Engineer Panes, produce kita di. For example, kalamay, produce kita di, damo. Nag-import pa kita sa ibang nga lugar. Import kita sa US, no? Oo. Correct na board. Correct. Pag-abot sa US, ginabligyan sa atin balik di. Oo. Amo na ang pinakasakit. Nga kita nag-produce, import natin dito sa US, balik nila sa atin di, mahal na. Baligyan natin, pag-produce kita di, baligyan natin city, balik nila 14 na. Do pareho man ablas ang santol, Oo. halin sa Kalinog, Oo. mapasuper anay ka magbalik to sa Kalinog. Kita mo na. Amo na isa ka, why maintindihan sa ngaton mo. Ginambala ko na si Gob, amo ko Gob, dapat may market kita yung aton. O, ang aton yung santol sa Kalinog, nagkapasuper pa ka magbalik to sa Kalinog, mahal doon. Mahal na. Buko ginapagwapo na sang syudad ang ilang central marketing super. Buko din taton mabaligya ka atong panin mga produkto kay Oo. gahalin mala na sa kaumahan naton. Gani, no? Amo nang, Oo. amo nang masubo, gid, no? Local na nga trading ha. Local trading, Pero, intentionally, yes. kuha na gata, amo na. Amo man na sa national Oo, nga national. issue. Oo. Ang humay, diri sa humay board, pila ka metric tons ang gina-produce naton. Kung may idea ka sa bilog, Hindi ako traffic. ready subong sa anyway, when it comes to rice. estimate lang. More or less. Hindi Damo? we are self-sufficient. I think we are Sufficient 190% self-sufficient on rice. Okay. Kaya nag-export kita eh. Nag-export The province nga nag-export sang bugas kita mo. Okay. Nagapagwa kita. Pero nga amo gani nakibot kita nga may nagbagsak diri nga pila to 1 billion worth of rice diri sa Iloilo. Iloilo. Ang dako kag ang masubo pa nga issue sa aton nung art kay ang Iloilo before was number 1 in Region 6 in terms of production per hectare. Per hectare. But when we talk of total volume, number 1 ang Iloilo. But when it comes to performance per hectare, number 3 lang kita.
naunahan na kita sang Negros kag isang Kapis. Maximum performance per hectare, ano? Ang na-produce mo per hectare? Oo, kung Okay. 3.4 metric tons na lang ang maproduce ang Iloilo Per hectare. per hectare. Ang Negros yung nga farmer, kada hektarya, makaproduce iya sang 3.6 metric tons. Dugangay pa nga subdivision na subong di Klaban. Oo. Pabiya na Oo. sa una, pero Medyo mahina-ina na ng performance. Wake up call na gid sa Iloilo. Dako na gid nga challenge. Pero may, sure nga labotan na kay Gobernador, no? Ang mga data. Yes. Nag, ano man ang sabat ni Gobernador sa mga... He will look into that kay isang gin-render na to nga privilege space ang sa irrigation. May Pigado, ha? Halaor na ton sa numabok ka sa? Ang halaor na ton, makover niya is 30% of the rice land. Class A pa na. Kasi... Paano ang mga rain-fed? Good morning dira sa kay Kasimanwa naton na kay Tony Mike Magarico ti na schedule naton siya nga mag-guest diri agad may speaker sa aton kanang status dira. Inaway ko sir. Ginapangita ko ang ano sang ano Okay. data sang agriculture naton. Okay sir. Leo ko pangitanay. Good morning dira sa aton mga viewers dira sa Banwa sa Niway sa kay Attorney Jojo Lotero da. Jo, good morning nga kay Attorney Bert Catalonia. Of course, sa kay Attorney Heldori, dira sa may Banwasang Sara. Sir, good morning. Sa kay Toto Hector da, sa Haniway, sa Liganes da, Beles, kag kay Rene Taberna, kag sa akon mga abyan, mga classmate dira sa high school. Bawa sa kay Vice Mayor Matet Deboke, dira sa Nilaw, kag kay Mayor Lian Deboke dira. Mayong aga da sa inyo, kag diri sa Tigbawan da, kamusta na lang da kay Atty. Coy, kay SB Dines Valencia, kag kay Mayor Teruel da, good morning da sa inyo, no? Amigo ko da sa Magsaysay La Paz. Good morning dila kay Abianaton Charlie Flores. Amigo tani brother ini siya ni Mayor Vincent Flores ang Uton. Kag sa tanan nga nagalantaw, anyway, okay lang sir. Sa mga kauturan naton nga nagapamati, diri kag tan-aw sa aton nga programa subong adlaw, gina-interview naton kag speaker sa aton si board member Matt Palabrica, no? Kag inatanaw naton ang status sang kalamay kag humay diri sa may bahin sang probinsya sang Iloilo. Sir, si board member Palabrica is from 3rd District kag native sa Banwasang Bingawan. Sa una, sa binabaan da, lapad-lapad luta da, no? Nga mga humayan da. Sa kay, ginikato na ito na Dr. Rex, kay Tony Boy Lauron. Hindi makatuta to. Tutungga. Itong nagsakay ba si Tony Boy sa Carabao blan na ulog. Kag nagapanggarap. Lapad na sa una, di ba? Subong may mga kuha na, may mga nagatubo na mga balay, mga kuan lang gagamay-gamay na kay tiga gasanyog man mo ang bahin sang binabaan Lambunaw. Sa probinsya sang Iloilo, ang rescue na rin sang una, I don't know, sa Subong, ining pututan. Pero bala na itong pututan, Subong, may mga subdivision man nagatindog, may mga establishment man nagatindog da, siguro kita nga nagnubo man da guro ang production, no? Ang katahom gid sa una magpa 3rd district ka tutumat. Alabayan mo diyang pabiya ba? Daw nami ang haklo mo sa daw nagaginawa balang ko ano? Ang mga humayan bala. Subong way na. Subdivision na daya subong. Nagabuhay naman ang production sa aton nga humay bangod sini. Pero makita nato ng pagsanyog man sa mga kwan, sa aton mga katuran. Dumduman ko sa una isa ka mayor nagambala totoo Dr. Mark, nga nga manguma ka be? Asa sa prakada manguma ka man gapon. Pero kung ibaligya mo duta mo, sekretaryada, para sabi sa pabiya, baligya mo da, mga presyo abi da 1 million, imagine may 1 million ka, buhi ka pa. Pero gadula lang galing production sa umay. May data ka na? Ano itong data mo ka rin? Yes, no Art. For Iloilo, the production last year is 1,018,000 metric tons. Bugas. Yes, sa palay yun eh.
For milled rice, is 611,393 metric tons. So i-divide mo ni sa 40, amoy na ang o kung sa 50 ka Kilos per bag. 611. Moros 393. mapila ka sa Di pila pa na yun. kasako. Ay, sorry. At least may ideya kita kung pila gina-consume nato ng na producer, no? Ang pila gina-producer 12,220 kabags kabags sa bugas. sa isa ka harvest season. Sa isa ka harvest season. Wow. Kapila kita mag-harvest kani? Kadua. Kadua. About times 2 mo? Muna ka damuon. Yeah. So Pasante kita di. we are 162% sufficient. Sufficient. But silingon, 62% ang sobra. Sang bugas naton, pwede mapagwa. Pagwa. Oo, may surplus mga 234 metric tons. No? 376 lang ang makonsumo Kagalos. sang Ilonggo. Kagang ang 1,000. palay, halos tanan nga distrito dili ka produce ang palay. Yes. From first district, second, third, fourth, fifth. Ang pamangkot, ining sobrang 234, masulod ayan sa bulsa sa mangunguma. Amo na pamangkot, no? Farming is business eh. Gani. Oo. Masulod ayan. Ti kun masulod na kun wa imported. Manggaranon eh. Manggaranon. Kun wa imported Oo eh. nga rice. Yes. Pero kung may imported rice, ti laban-laban mabuhi na. Oo. Hindi amo na. Kung way gani magpurpis, way pakbakal motor manguma mo. Oo. Tama pigado gid. Pigado Tama, gid sumasan. Tama pigado gid. Sir, why man tagali ka produce diri sang white onions, no? Why? Why? Why kita? No? Why? Pero pikado kita. Yes. Subo makaon ka totally sa Jollibee, gamay na lang puti. Kamatis, nag-import pa kita eh. Nga Gamay na katamo lang sa puti liyo. nga puti nga onions. Oo. San ligad to nagreklamo na ang Burger King. Why sila sang kwan? Why sila sa nga puti nga onions? Mhm. Kay kung ang pula gamiton mo, medyo maisog-isog ning pula mo. Mhm. O kagway na ginagamit, labanan ning mga puti ya ginakwan ganina mo, ginaprito ganina, paligid mo ganina sa itlog kag sa harina kag pritohon. Subong daw, so parway kita yan, no? Sa mga northern Philippines lang, no? Wala. Sa Luzon lang yan. Yeah. Sir, isang ligad ya simana, gintalakay ko, daw gamay lang giga portion, diri sa aton sa sa third district. May mga problema dito sa quarry. Mhm. Bala naton dira ang quarry, may arada sa aton da sa Niway, da may kaso pala sa korte daw ongoing pa na ang kaso. Pero may mga nagreklamo sa aton na ginabaha sila bangod sang existence ang quarry. I don't know kung labot ni Simo sa third district. Yes. Labi na sa Niway, sir, kay ano reklamo sa kanang Niway no? Sa Pututan, may araman. May araman? In fact, the officers of a housing association nagkadto sa akon sa Bingawan. All the way Bingawan? from Pututan to Bingawan, nagkadto, reklamo lang. So, may isa na to kabalay nga nagilay. I think you are the Sa- second. Pututan? Pututan. Okay. I think you are the second person nga nabataan ko ini nga may problema man sa Haniway. Kaya may isa kuno dito sa Damires. Oh, sa Dapiris, kag dira mismo yan sa Matagob eh. Oo. If they can come to me, Mayo-mayo kapareklamo, dalon to sa gobernador, kay damo na sa mga pangbawi si Gob nga mga quarry permits. Wala nang may gin pang renew. Okay. Kagusto ni Gob nga may nagareklamo nga personal, no? Amo na atong sila gin-assist ko gin kadto ko kay Gob. They wrote a written complaint ginpaabagoduhan, ginaksyonan ni Gob. Kag si Gob gid nag-aktual nga nakadto sa Nanga Pututan. Okay. And tagaan niya gito order nga ma-stop to ang Ano nga quarry. dira sa may jail? Dampe? Yes. Nang, Oo. May grabe gilang quarry de. Hmm. No? Kaya nila i-bribe ang LGU? ang LGU, ang barangay LGU. Correct. O ano mala na kinanglan General Assembly meeting, pila lang gid magpapirma. Sunod inaisip-isip nila kung pila ka truck maglabay, ano? Yes. May I don't know. Anong form, ano kanina kwan sila nagamit silang papel?
DR. Delivery receipt. Di kisaya, bisan pulo ng deliver mo, isa lang kurit mo. Ti ab na to, wayo. Tulis to Rex, sana interviewon ko ni. Galing, kay, amo ning ginpalabot ko si mo board member Matt, kay sa nga ligad, may nagreklamo sa aton nga, sige sa una, why ba man di kwari, why man nagbaha? Tingnan sa mong may kwari, nagbaha. Kaya di pala na ito na may environmental compliance certificate na ito, Rex. May environmental compliance certificate sina nga, kinanglan, kung magkwari ka mo da, hindi mapiktuhan ang mga pumuluyo. Amo na nga, kung layman points of view, no? Nga, kung ara ka da nga permit operator ka da, provided nga hindi mapiktuhan, hindi nga magtimba ko sa bobon ko da, layon ang unod niya, hindi pwede na, kinanglan niya. Pero sakto ni mo, board member Matt, nga, may meeting mo, pero kisa, ang meeting na, papel-papel malang na. Yes, and considering that our governor is a lawyer, gusto ya hitso ang mga complaints pala. No? Amo na nga ginabutang yaman siguro. Kaya And sa which is ligad, sa press conference, kag in-interview si Mr. Boyko, Atty. Boyko, no? Sa provincial, PG Indro na pala, provincial Environment Natural Resources, PE Indro, almost 200 ang mga violators. Kung nagtaladakpan, guro eh. Ti, anong tanabi? Kinanglan sakto ng board member Matt, nga i-reviewon gid. I-reviewon na ni Governor kung anong status siya sini. No? Kay kaluway mga pamluyo mo. Yes, ako lang ambal ko sa inyo ang sana nga putotan. Siya gid mismo ang nag-inspeksyon. Bangod sa tong Kaya may suba da sinangan. subdivision officers gali, no? Nagkadtog ito. Subdivision association officers nagkadtog ito lang tawag ng situation. Din sila nakwari sa suba. Sa suba. Hindi. Fruity. Sa panda. I don't know kung din. So, sapa na sa Pero nanay. right there and then naging pasira mismo ni Gob. Ba? Oo. Kaya kung may mga pending case, may mga kaso pa, dabudlay ko no? May mga ano pa na, no? Basta may complainant lang kag nakita nga Bisan pa nga may kaso hay sila? Oo. Oo. Okay. Nagahulat lang man si Gob sang reklamo. Kaya iti siyempre ang may provincial ordinance kita nga ang ma-assist sa pag-safeguard sa mga quarry naton operations. Ang banwa tag barangay. Amo na masubo. Siyempre dira na ng hampanganay dira. Masubo sina totoo Matt. Kaya antong mentioner mo nga iban siya. May kapasidad sila mag-bribe mo. Amo na yung bali board member. Nga ting kapitan na kap. May aragan ko na balaan nga daw membro sang Pinro, Toto Rex. May mga salakyan na gani. Kundi to the expense sa mga pumuluyo. Lang yung mga pumuluyo iban niya, piktado. Pero kung lang tawon naton, subong ginakulang ni man ang baras Amo na nga ginalimitahan gid ni Gob ang isuwan sang quarry. Dumduman mo sa una, ang direktor tayaw to nangambal nga. Sige, tanawan nyo blang, tingnan nyo, yung tulay sa Niway. Inano dyan kasi ang quarry dyan sa ilalim May conventional pa siya nga mayor sa itong timpo. Sige, namimo. Sige, patindugan ta tay bago. Kaya muna yung mga bagay, board member Matt, nga kung tanaw natin daton sa 3rd district sa Aniway da, mo nang the best nga bato na. Yes, ang ako lang, I advise them to come to my office and I will assist them sa kay Gob kung anong maayo. Sige. Para may proper complaint kita. Kay kung siyempre kung sanggunian palalawigan mo pag ipagi, nga iagi mo sa sesyon. Malawig? Malawig siya. Kaga i-recommend man gyapon sang sanggunian sa opisina sang gobernador. Pero direktata na lang kay Gob. Sa nagapamati, dira monitor sa ton sa Niway da. I-chat ka mo da karon, direkta ka mo mismo sa kay Mayor Matt. Kay board member Matt, kung hindi nyo siya malabot, diri sa may provincial capital, katuin nyo sa Bingawan. No? Dito man gyapon balay mo sa Bingawan. No? Yeah. Katuan nila to sa Bingawan to para mareklamo nyo. Kung malayo-layo sa inyo ang Iloilo, dito ko mo to sa Bingawan. No? Karon i-forward ko sa mo mga videos nila, mga text nila.
nabaan nila. At least may Yes, idea ka, board member. Okay. Basta may nalipatan ako, board member Matt, Wala pasensya naman. ka, medyo naglawig-lawig kita. Okay lang. Kaya medyo gina-adjust na naman ng guest naman before kay medyo may late mo. Gamay mo. Okay. Pasensya na kay tuloy talagsama kami tutores kay invitar si mo no. Ganyan. Ay mo nang gimensahe sa wan naton may nalipatan kami no pamangkot si mo board member Matt. Ang aton lang nagapasalamat kita sa mga pumuloy naton sa 3rd District kay siyempre sa nagligan election why kami kontra ni Oo. Board Member Jason Gonzales. Nagapasalamat kami sang fresh mandate and rest assured sang aton commitment to support Second term and lang yan. promote the welfare of the farmers, the youth, and even the marginalized sector. Buligay lang kita sa panghimanwa. Ang pasalamat kita sa aton national government with the president nga ang crusade subong is food security and agricultural development. So kabay pa nga tayo yun ini nga matadlong, malimpyuhan ang Department of Agriculture nga it is long overdue nga dapat pangapinan ang aton mga mangunguma. Gani kabay pa nga ang aton mga mangunguma dapat magtingob, mag-isa. Kaga kung ano mga reklamo naton dapat magahod kita para mabatian kita sa aton gobyerno kay ti masami abi segundo ang matsyag na namon ang iban nga farmers amo na nga ginabuligan ko batak kaya ang feeling brad of second class citizen lang. Pero kung mag-eleksyon gani ang mga politiko halos maluhod man sa mangunguma. No, kinahanglan sang buto nila. Gani. Tanan nga painom, tanan nga no, pero kung magtapos ng eleksyon daw Gawin na. wala na. And I'm also urging the local chief executives, our policymakers, our legislators, let us give due importance to the sector of agriculture. Kay during the COVID-19, amoy ini ang sektor nga sambal ko kaina, nga amoy ning nagbuhi isang ekonomiya kag nag-sustain sang pangabuyan, sang kadaman, sa tunga sang pandemya. Kaga sa subong, gabalik-balik kita sa normal natong pangabuhi, mga restaurants naton, mabalik siya, no? Ang source sang pagkaon gyapon mahalin sa kauman. Ang tanan, ang gatiyog. Ang mga taga-uma mapasyudad dire. Bisan ka si Kila daya pay may inog pang shopping daya kon mayad ya pangabuhi sa uma. No? Mabatsagan mo gid kun maayong panubason. Yakagaw ma. Sadya gid ang syudad. No, sadya gid ang syudad. Mga galante man ang ambi mo empleyado lang galante, mas galante ang manguma kay ba mo grabe ang pangabudlaya sa uma mo. Correct. So it is I think we have to empower them. And ara ako daya sa amo niya nga bagay kay nami genuine yang kalipay sang mangunguma kun malabot iyang target nga production kag mayong income. Mas genuine ang iyang kalipay, Correct. fruit of labor gidya, makita mo gidya sa iyang mga mata. And I want to see that sa diri sa pungsod nato. Madamuging salamat board member Matt Palabrica, no? Sa 3rd District of Iloilo kag test ang ibang dira nga nagamonitor sa aton sa iChannel, sa Ilonggo News Live, kag sa Facebook account ni Toto Rex. Kung may comment ka mo, i-forward na mo ni sa kay board member Matt. Agod nga siya mismo makareact kung anong gusto nyo. Good morning man dira sa kay Mayor Mark sa Bingawan. Of course, congratulations sa kay Vice Mayor Arvin Losaria Gonzales, Presidente sang Vice Mayor's Leg. Sa kay Toto Jester, di ba sa DA siya, no? Kay si Toto Jester, di ba sa DA man? Vice Dar. Dar. Anyway, good morning dara sa taga-Pasig sa kay Nonoy Recorda. Good morning. Kita na kita sunod nato nga pagpangalagad. Art Calzas. Mayuging nga adlaw. Thank you, good. Natuon kami sa minority mo.